Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. 14 minutos nakaligid sa takna nga alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon naman. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Una kita sabayan sa nga balita lokal, nano ang mga talalopangdon nga mga balita. Una nga adlaw sa Bacolod nga ang mga tao ginpangataan sang quarantine pass. HQP Home Quarantine Pass para sugtan nga makabiyahe o kon makagwa sa ila puloy-an. HQP nga kon Lunes dapat nakatapusan nga numero amo ang ad numbers 13579. Pwede man magamit kon Miyerkules kag Biyernes. Even numbers naman 2468 kag 0 kon Martes, Huwebes kag Sabado. Mga check-up points kamustahon kung nanobala ang sitwasyon. Dominggong paggamit sa SQP suspendido. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang madamang nga kapurukan sa sunod sang Bago Negros Occidental ipaidalom sa lockdown. Umpisa karon sa kaagahon. Alkalde Nicolas Yulo magapagawa sang bagong nga mando executive order. Ano man nga oras sa mga hapon o kon gabi. Ang rason bangod sa pagdamo sang ginatawag nga community transmission sang COVID-19. Lockdown nakasandig man sa rekomendasyon sang City Interagency Task Force on COVID-19. Mga lugar bilog nga barangay Maaw kag anom ka mga kapurukan sa barangay Don Jorge Aranata. Amoning Astro, Montara, Violeta 1, Violeta 2, Crossing La Carlota, Kawilihan, kag ang Porok Barangay Site. Una sa balita, una sa aksyon. Ang lockdown isa lamang ini sa mga tikang parang paglaptas ang virus mapunggan. Kung apektado sang lockdown, dapat may disiplina ang tao. Disiplina nga dapat updan sang pagpangamuyo, agod hindi na maglala. Ang problema, labi na ang pamilya sa persona nga nagpositibo sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang 320 ka mga traffic enforcers gin-deploy para magbulig sa mga inner kag outer checkpoint sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ini sa mga kaaksyon ang sitwasyon sa Bacolod subong. Damo-damo sa mga check-up points. Naging sit-up gin pahamtang sa nagkalain-lain nga mga lugar. Samtang may 3 man ka mga explosive gin turnover sa isa ka concerned citizen. Wala magpakilala gin turnover ya sa police station 5 kainasang aga.
di na naghalin explosive ni wala dinumaan kadelikado kung wala makit ano. Una sa balita, una sa aksyon. Kay basi kon hinali nga sumigabong. Mas maayaw temprano pa nakit-an. Samtang sin-o diin kag panuwayhan, nakalusot kag napatigayon. Ang ginatumod naton diri makaksyon ang peke nga HQP. Natukiban sa Bacolod. Ang alkalde ng mando na sa mga otoridad nga usisaon para makilala kung ano nga grupo o kung sin-o nga tawo ang sa likod sa paghimo siri. Ano ang katuyuan para bala sabutahion ang kampanya sa nga sunad batok sa sining COVID-19 o kung basi hungod sa buot nga ipalusot ang mga peke nga HQP. Ibaligya agad magkwartahan o kung ano nga plastada sa mga kaangay sa nga hugada o kung matuod kagabadak pa ng tao sa likod sa makaksyon dapat patungan ginisang mayad-mayad bala nga pinalidad. Bangod amo na ka grabe kag ang ginalukdo nga trahedya kon krisis sa mga taos bong intrahan pa sa hindi amo kag sinindikato bao sa aton sa nga mga kapulisan hangkat ina para sa inyo kung paano mapadasig ang panahon nga madakpan ining manogpike sa HQP. Dapat di na pagpalawigon pa ang panahon bangod ba siya makapuslit pa kag makapalagyo kag sa iba naman nga lugar mameke kag magsabwag sa ilang siring rasa. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sobra 18,000 ka mga tao sa Bacolod, ipaidalom sa contact tracing bangod sila among posible na kasugilanon o kung nakatupad sa 531 ka mga residente nga Bacolenyo nga nagpositibo sa COVID-19 sa damlaglang time out weekend mass testing program. Bao sobra 18,000 ka mga tao bangod kon basihan ang formula sang Department of Health 35 tubtob 37 ka mga tao ang dapat i-trace sa kada isa ka infected nga persona sang infected sang COVID-19. 18,000 tuman na kadamo nga mga tao ang pamangkot direk paano ini makidalan, paano matultulan kag maubos tanan swab test sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, mga opisyal sang gobyerno kag prominente nga personalidad target sang pagmonitor sa mga kapulisan sa social media quarantine violations. Ang nagsiling sa makaksyon amo si Joint Task Force COVID Shield Police Lieutenant General Guillermo Eliazar. Ang siling ni Eliazar, ini nga mga tao mo dapat kuntani manguna sa pagbantay sa mga nagasupak sa quarantine. Pero sila pa yang nagpinasaway kung tuod gin man kamay ara sa naglapta nga daan sa social media nga mga laragway kag video. Pero ang paglaro ni Eliazar, wala sa matabo nga pag-aresto kundi ang post sa social media amo namang serbe bilang basihan para sa dugang nga investigasyon. Di mag-amo sila maka-aksyon base ang guwa sa ulihi sila kadlawan laning ato sila mga otoridad sa mga pulisya sa gobyerno kag prominente nga mga tao na nagahimo sila pag supak sa quarantine. Kung may madakpan dapat pabalos publiko para magsikat la kag para mabalaan sa mga tao ang ginakabalakan bangod basi wala man sang untoy ni nga mando. Pero bantayan lang naton. Bantayan tatanan kung ano balang gadangatan siri. May makasuhan gimanayhan nga opisyal sang gobyerno o kon prominente nga tao. Dako ina nga pamangkot nga subong napalibutan pa sang dako man nga question mark. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang kamatayon sa mga priso nga kilala o kon bantog nga mga tao, bag-o na raman nga kontrobersiya ho. Among pagkamatay sa nga duwa ka mga miyembro sa pamilya paruhinog. Ang NBI ginmandoan na ni Justice Secretary Menardo Guevara. Mano pa idalom ang NBI sa DOJ. Ang bal ni Guevara, imbestigahan sa NBI kung nanugid ang ginalitan sa kamatayon. Danday Melodia Paruhinog malingin napatay duwa ka adlaw nagligad. Sang ang utod niya nga si Anay Uzabi City Councilor Ricardo Ardot Paruhinog na sa puanman kapatay sulod sang prisuan. Ano ni? May labot na naman ayahan rin COVID-19 o kung napatay lang sa natural bangod sa balatian.
Ligad nga adlaw si Police Regional Office 10 Chief Brigadier General Rolando Anduyan nagsiling nga si Parahinog na patay sa heart attack nga gintest na sa COVID-19 resulta ay pagyurombal anay. Si Malingi naman nga utod nga babae ni Parahinog ginreport nga napatay sa Ospital Domingo kapon lang. Wala pa magtaw-tahaw kag wala pa medyo maklarohan kung ano gitong ginalidan sa pagkabatay sa mga high-profile inmates mas bilibid na ginasiling bangod sa COVID-19. Sumong ari na naman ang panibag-ong nga kontrobersiya. Una sa balita, una sa aksyon. Bago lamang mag-aksyon sa ato sa Ringan News Center, si Presidente Rodrigo Duterte naghahatag sang absolute pardon kay US Marine Joseph Scott Pemberton. Muna sa bala ang nangin kontrobersyal langon sa kaso to sang transgender ti absolute pardon hiluay na sa Una sa balita, una sa aksyon. 5:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amayan to nga to sa mga balita nga dapat tutukan sa ato sa nga pagpangalagan sa Lunes nga presentation. Sa ato sa monitor sa live stream, kamusta kamo? Salamat sa pag-monitor temprano pa. I-acknowledge na kamo dugay-dugay lang kamo. Unaon ta na hibalon na nung sitwasyon sa Bacolod Subong, labi na gid ang sitwasyon sa mga inner kag border sa mga check-up points. Kay na mga alas 2 tubto alas 3 naglibot-libot man kita sa pila ka mga mayor nga dalanon diri. Damo gid man sang mga checkpoints makakson kag damo gid ang way makalusot. Way sila kabalo nga may HQ pigli. Way kabalong iban nga may ara gali dalon nga home quarantine pass. Ang iban may gipresentar nga home quarantine pass. Pero ila sila nga number even ting even ya TTHS na buwas pa kamo pwede makagwa. Ang pwede sa mga makagwa ya ang ad. Amo tingin benso takayin na. Sa patrol with Aksyon dyan, mayong hapon please kabin. Mabulubog na nga hapon Aksyon Mark, nagsaton tanan nga mga ka-Aksyon. Nagtulo sa nagtihabi, sining hapon, sumugod kayo na mga alas 3, tub-tub na sining nga mga tunion. Medyo magulog-alumon man sa gyapon ang aton nga kalangitan, dari man sa sulag kang Bacolod. Pero ato manakitan, binadri sa nasigangan nga parte sa probinsya sa Negros Occidental. Nagatutibon-tipon man ang galom, siniman nga hapon. Ang patro sining hapon, nagapatabong kita ang area di mga ka-Aksyon. Ang dalan na Lizares Araneta, sing sa may Negros Occidental High School, sulod sa may downtown area mga ka-Aksyon, makita natin diri panan mga dipasahero nga jeepney damo gid man may nagabiyahe ning hapon. Halos tanan man nakita na nga doon nagasunod sa pinaka mga protocol nga ginapatuman sa gobyerno ilabi na ang pagsuksok ang face shield nga naging kontrobersyal pati naligdan nga mabinudan. Damo sa gyapon to naligad nagabayulat pero at least subong nga mga tinion o damo na Aksyon Mark ang nagsunod sa sima mismo nga mando sa ato naman nga gobyerno. Kung dalagan sang trapiko aton pagkabalan, amat-amat na nag-build up mga ka-Aksyon. Bukaton sa dalagan sang trapiko, paglabot naman din natin si area sang dalan Carnais Araneta. Yung mga ka-Aksyon approaching from Rosario Araneta, going diri San Sebastian Araneta, kumukaroon nga po, moderate heavy na ang traffic situation. Salamat kita gani kay Malisang sa Araneta, bladra sa may Golden Field mga ka-Aksyon, pasunod diri sa may Dalom, nga flyover. Dire-diretsyon biyahe sa mga motorista karon nga po ay to moderate gid lamang. Ugaling lang kay tinauman mga ka-Aksyon kung kamo pagwaabis may Metro Bacolod sun nga direksyon. Hindi naman ginausoy. Mabubugat na traffic dira kag hindi ginayon dasig. Paglampuas may border checkpoint, inner border dira ang inyong eksperyensahan. Kaya mismo sang Alihis Araneta, mutuman kay sekto subong ginapatuman. Nga checkpoint, aton nga mga otoridad, halos tanan nga mga requirements, especially anong imo abi trabaho, essential worker ikaw. Kung ginakabig mo ikaw nga frontliner, bisan pag empleyado sa gobyerno, may mga requirements kin man sila ginapangayo. So kinahanglan mo gid magpundo, and it takes sila man ka mga segundos. Antes kanila man buyan, kagantes ka mga ka-Aksyon padayon, naman nga pagpanakayon. Nabot po diri sa may area sa San Sebastian Araneta, sa checkpoint mga ka-Aksyon, checkpoint tinidiri, halin sa sumalin sa to sa ginpay dalong sa ATQ,
MACQ, no? Kapag balik sa GCQ, ang border checkpoint sa may Lopez San Sebastian malapit, ari ginaman diri sa yan, no? Ari diri abi nakabutang mga fast lane nga ginatawag. Pag siling ka Aksyon Mar fast lane both silingon, inigin talana para sa mga salakyan sang mga frontliners, sa mga media personality, empleyado sang gobyerno para hindi na sila magutok pa dari mga kaaksyon sa border man mismo nga ginapatigayon. Mas mayon para tikon na emergency cases, diretso na lang ang ato naman ng mga otoridad o naton ng mga kaaksyon sa ilang biyahe mga kaaksyon. According to the Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, in place na ang tanan ng mga border control sa palibot sa syudad. Pila o galing ka mga adjustments nga padagayonon sila, especially kung inner checkpoint ang aton pagambalan. Salamat sa diri kay Komodo halos tanan na gidman. Nagsunod sa mandos ng gobyerno matapos ng pagwa sa executive order Bacolod City Mayor Evelio Lunardia, ang tanan na nagadala na sa ilang home quarantine pass, mga ID nila mga kaaksyon kinpang bitbit na gidman nila. Ari si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson ng BCPO. May mapon sa aton nga mga kanon. Sa aton observation assessment ini ikaduha ng adlaw no sang implementation naton sang executive order number 57 and 58. Kay kahapon amo ang una nga adlaw but considering nga sa palisiya sang aton executive order 57 and 58, kahapon niya no HQP will be honored on Sunday. So amo to ang implementar naton niya kahapon. Kagina amo ang una sang adlaw sa pag-implementar sang ad-event scheme sang home quarantine pass. Hindi manigar nga kung Lunes ang trend niya sang aton kaya nga traffic flow diri sa sudad sa Bacolod. Amo ni ang pinakamasako nga adlaw kag wala man kita magkulang sa pagpaanugdog sa aton mga pumuluyo, sa mga motorista, sa mga kadto diri sa sudad sa Bacolod nga tani City kag alas 8 amo to kagina nga nag-flag up it mostly sa aton nga mga border outside border control. Sabi na sa Sumag, Mandalagan, nakadiraman sa Masilingan kag dito sa Maybata area sa Karisay naton. Despite sa among sito kalaba nga mga traffic nangin malinong matawhay, pero hindi malikawan ang damo ginagakumod, damo sang may-ara sa mga gihamba naton atag sa mga pila ka mga question, pero ginahamba naton nga operahan lang tani ang aton diri nga mga basic health protocol kay ang syudad sa Bacolod naka general community quarantine action dyan. Sir, so far sir, may damo man sir mga nagbato sa police, nagdisrespect sa police bala sir? Action dyan, wala man kita sang reported or nabaton ng mga reklamo na may nagbato sa aton ng mga police, may nag-resist o may ara dira pag-intindihanay. Ako lang ito kag gina-action dyan ang malabay ang mga traffic sa aton outer border control yan sa aton siyudad. Okay. Sir, meaning in so far sir for today, pati sa inner border control, well managed sir ang checkpoints? Yes, action dyan. Amo lang na may mga gamay pagyapon nga mga adjustment kay iba naton dira na magduhan kasi nagpatigayon naton subong yang mga patakaran kay nakibot sila nga amo ini ka stricto diriya sa sudad sa Bacolod. Kag madamo ang tagina nakabalik ya action diyan ipabalik naton nga hindi kompleto kung nga pakita nila nga mga ID invalid o kung man nagkala-expired na action diyan, pero pila lang man ato silang ipabalik naton gagmay man lang mostly valido man ang mga rason, hindi leisure time o kung paglaga kundi importante yung mga transaksyonnes labi na gidya sa at ilayang at tinutuyo medical diriya sa aton syudad. Aksyon Mar, ang assessment diri sa Bacolod City Police Office sa ikaduhang adlaw o sa pagpa-implementar nila naman pag-stricto sa border control. Of course, technically, no? Ito ang mga adlaw supposedly sa implementation sa HUP o galing kiti kahapon, no movement man sa syudad sang Bacolod. Kaksyon na pinakauling sitwasyon sa palibot ng syudad siningapon, naging na mo sila kagutok ang mga border, outer border control kag inner border control. Di man mismo sa syudad, mana nagapinauli naman ang mga trabahante mga kaaksyon para gid sa inyong mga proteksyon sa kalawasan so nagalumon ng aton nga kalangitan. Pinadalagan sa trapiko sa gihapon bugos man ginadulong sa inyo sa Dr.
ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa mga nag-monitor sa ato sa nga live stream. Alex Fuentes, maayong hapon na sa imo aksyon na Sir Marl. Happy Monday sa imo, sir. Be safe. Salamat, Alex. Mary Jane Mendoza, good PM Aksyon Radio. Salamat. Heaven. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon Aksyon na Marlon. Helen Huesna. Araman si Bats. Disiplina dapat unahon sa mga politiko para masurod ang mga pumuluyo. Josephine Lunot Flores, good afternoon Aksyon Marlon. Embong Diocampo, good PM Aksyon na Marlon. Maayo man gani nga i-lockdown anay ang maaw para maibanan naman ang kaso sa COVID. Boy Bolivar, sir mayong hapon. Ralph Stone Zaragoza ti sir ano na iya ang penalidad sa mga opisyales nga wala mapanghatag sang HQP. Why gorok balo na mga opisyal ninyo kadto idyo bala kay explicar nyo nga qualified kamo. Basi na lipat sila, no? Pwede na sila mareklamo kung nga away kamo ma-issuehan sa SQP nga qualified ban kamo. No? Ang kalabanan sa rason dira ubos na ang card. Mary Jane Mendoza. Pero kung balaan nyo da nga ara pa naman kag qualified kamo, why sila sa rason nga di ka mo tagaan. Okay? Beja Jonathan, salamat. Olive Prado Gargaritano, Nora Sandig Badillas watching from Singgang Airport. Mayong Beth Tumagan, mayong hapon Aksyon Radio. Keep safe everyone, stay home. Si Jen, always sir, good afternoon. Monitor always. Salamat. Mike John Seva, monitor lang kami di Aksyon Marlon. Here sa Marcis Padilla, greet ko lang happy birthday kay Nay Biola Intira. Salamat. Good afternoon po, sir. Japan watching po. Romy Agsam. Jocelyn Kalamaan. Aksyon. Salamat. Eric Rojo Asiado. Mayong apon Aksyon na Mar. Always kini monitor dari sa Quezon City, Metro Manila. Tamyaw ko family Asiado Rojo. Magdato kanyada Genovea Magsiko Molase. Kag Kundadan family dira sa barangay Pandanon Silos, Mauricia. Rose Guevara. Evelyn Nipomuceno. Mayong apon sa Marlon from Lower Bicotan, Taguig City. Rose Guevara. Monitor ako di. Salamat. Don Di Blanca. Salamat Gid Miles Virano. Mayong hapon. Raman si Toto Jodilo Alfonso. Monitor man di sa mga Alfonso family. Sa San Roque. Tangob regards lang sa family. Tanan nga Genovea family. Salamat. 5:35. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. City Hall Report. Sa City Hall nga balita, pilabala ka mga traffic enforcers ang gina-deploy subong para mabulig sa mga checkpoint sa Bacolod angot sa siring gina-implementar na kag ginapangita nga HQP sa mga tao nga luyag magwa ka maglagaw. With Aksyon Dale Salazar sa NGC Aksyon Dale sa report please come in.
Aksyon Mar, full force man sa karon ang traffic enforcers ang Bacolod Traffic Authority Office ako na bitaw sa pag-assist kag pagbulig sa kapulisan naton sa mga inner kag outer checkpoints diri sa may syudad sa Bacolod kasunod sa ning pagpatuman sang home quarantine pass ako na HQP system sa may syudad. Ginpahayag ni bitaw head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche nga 320 tanan ka mga enforcers Aksyon Mar ang nagabulig sa aton sining mga kapulisan. Ini sila ang natunga sa duha ka mga shift no kag lakip man diri sila trabaho amo ang pag-assist sa kapulisan sa pag-check sa mga dokumento valid nga mga ID sining mga pasahero sa mga PUJ akon pribado man nga mga salakyan. Ginpahayag ni Asibuche nga kainas ang alga medyo mabulbugat ang trapiko sa pila diri ka mga inner checkpoints sa may syudad pero sunod sa Aksyon Mar mas bugat ang lakat sang trapiko kon yara sa boundary o kon pasulod diri sa mga syudad sa Bacolod kasunod nga maid-id nga gina-check ang mga documents para matuman ining mga provisions sang executive order ginpapanaog ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. Nagpanugyan si Asibuche sa mga naga-travel pasulod diri sa mga syudad nga ipreparar na daan ang ila sining mga dokumento nga amo ang i-present sa tion nga sila na ang iga-check sang aton sining kapulisan kag traffic enforcers. Sulo ka Sir Asibuche sa mga border checkpoints rin naton may raman sang fast lane o kon priority lane Aksyon Mar ngayon kaso ikaw isa ka doktor kag mga duty diri sa mga syudad dira kaya magalabay para hindi atrasado ang imo sining nga pagsulod sa syudad sa Bacolod. Aring tingog ni bitaw head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Pila gani ang gin-deploy to sir nga bitaw? Sa ako sir lahat ng mga mento sir naka-deploy din subong sa inner kag outer border natin. At the same time may mga pang-deployment tayo ng mga duty sa mga outer border control natin sir. Oo, may data to sir if pilang figures naton sir. Bali 320 sir ang tao ko lahat. Maximize po yan sir. Bali shifting lang natin sila tapos ang more on mga tao ko para sa mga border control sir. Oo, yes sir. Talagang ang problema natin sir, yung mga boundary natin. Yung kasunod naman wala problema eh. Kaya problema natin yung mga border control natin sir. Tungkol sa check din natin ang yung mga SQP nila. Oo. So, bali dito sa sa sulod amat-amat man kaput out man din ng ng mga checkpoint, kamo man sila magiging sitwasyon. Po, sa i-prepare na para damang sa atos nga pagpakigangot kay Lieutenant Colonel Luisito Asibuche sang Bacolod Traffic Authority Office. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa terang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 5:45. Salamat Aksyon Dale sa report. Sa mga high blood sa mga diabetic aton ginarekomendar panyawan herbal capsule with aga pa sa banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat inuig na nagliga. Sa live stream, balikan ta ang gamonitor live Lisa Joy Ilon Amoroso. Good afternoon. Si Apple Lang. Good afternoon, Aksyon Marlon. Salamat. Melchor Baroka Rumbines. Mayong hapon, Sir Marlon. Salamat. Balikan ta naman ang ibang duway-duway. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
Babae nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Alas 5:53 balikanta nga ato sa nga patrol natipon nga balita ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa balik ka report please Kevin. Aksyon ma ipaidalom sa 14 ka adlaw nga enhanced community quarantine o kon ECQ bilog nga barangay Maaw sa syudad man mismo sang Bago. Ako lamang nagpapanaw kung gimpirmahan na ni Bago City Mayor Nicolas Yulo ang executive order na nagadeklarar nga ipaidalom sa ECQ ang bilog nga Maaw. Ordinary kay Barangay Kapitan Hubito Gahatan sang Barangay Maaw sa ilang pagsinapol nga ginpatikayon kay inasang aga na isugtan nagbase man sa rekomendasyon sang Interagency Task Force nga ipaidalom sa ECQ agod nga mas strikto nga mapatigayon ginatawag nga contact tracing sa lugar. Kumo sa pinakauling record Aksyon Mar ang natabo sinitiri mayara na sang 15 tanan makompirmado nga kaso sa COVID-19 sa Barangay Maaw kay previously ni Sam lang nimong kay tinag-intraman ang Maaw sa mass testing to kanabeluan na dugangan na mahimo sang anom saka sa 15 wala nabot sila dira according din kay Gahatan mayara diri 17 pa ka mga probable cases gamay 50 ka mga suspected cases ng COVID-19. Mas 46 ka mga purok dira sa area sang Maaw ay 13 na Aksyon Mar nga habad ng Gahatan consider nila nga critical zone. Sa ikono critical zone amo ni mga area kung sa diin ipaidalom ang strict gid mismo contact tracing. Ang problema diri kay alak-talaktan ang 13 ka mga balang ka mga purok ang kalabanan do anom gid Aksyon Mar dira sa inner kung sa may poblasyon gid mismo abi no sa proper sang barangay. Ang pito kay ban pa yara sa mga gwa na ayon sa nga proper area sa barangay Maaw gid mismo. Gini mo diri ko mga urgent ka golpiada nagdesisyon ang syudad nga ipaidalom sa ECQ kanda kay nasa rekorida ining barangay nagapahibalo nga buwas nga adlaw ipaidalom sa ECQ ang lugar. Ang mando diri kag ang panumdum diri ni Kapitan ag Gaptan nga dapat ang pumulo hindi gid magwa samtang ipaidalom sa ECQ. Sa ilang ginisugtan kag istoryahan magapagwa sang ginatawag nga home quarantine pass kon HQP. Ang lokal nga gobyerno sang Bago abi tidigto maghalin ang format mismo man sa may Bago isa lang kada household ang hatagan. Sa ringon according diri kay makagwa gid mismo isa ka miyembro sang pamilya Aksyon Mar. Ang matabo hindi ugaling lang yatanan gid allowed nga makagwa. Ang mga adjacent naman nga mga barangay kag ang mga pumuluyo nga halin sa ibang nga barangay nga ang ilan lang gid nga means of transportation o kunabi maagyan nga lugar ang Maaw. Kung diri kay Gahatan ang bus nga nagabiyahe ito na standby sa may border mismo. And then hindi pwede makapapanaog ang mga pasahero sa may Maaw. Hindi lang sila kalabay, hindi pwede kapanaog. Nasiling ko na magpamtang sila sa mga border checkpoint o border control tanan nga mga entrance and exit areas ng Barangay Maaw, Aksyon Mar. Ang panugyan lamang din nagahatan sa publiko kung mahimo lang kalma lang kag magkoopera lang gid ang mga otoridad. Di ko lang taon ang balnya ang 15 nga ini nagulpihan lang gid man sila kalabanan karo ka mga kaso diri is mga LSI ang mga trabahante gikan naman diri sa syudad sang Bacolod. Diri sa Barangay Kapitan, ito Gahatan sang Barangay Maaw. Sa mo diri kinabalan ko sa Barangay Maaw. Ilong sa Barangay Maaw.
Ang status siya, amo sige, kung ang barangay may ilobya, pinapuhan, sa adjacent barangay Makmo, Ilihan, wala man yan nag-lockdown. Okay. No? Pero may borderline kami. Kaya hindi sila makasulod makaagin sila sa barangay Mao, kung hindi sila ka-trap. Maligtan sila sa borderline tapos sa meeting. Kaya dito na ma-farm ang bus niya na biyahe, but dito na ma-farm ang bus. Okay. Ang roadstar dito na ma-farm. No? Ang gasot, ang isa pag ginawa ng State Order ni Mayor, ang isikyo at file, may isyo man may isyo kami quarantine pass sa every quarantine pass sa every household. Okay. May ginawalan na mo na quarantine pass na 4 months ni Mayor, may pinagpanan sa mga household. May naipot na muna. Una na ang direct email mula sa inside the po. Yung ulihilan to ang outside, hindi ka dapat sa puro muna, muna sa size sa puro state. Ang ako ng initial, kaya sa wala kong visit ay border, kung initial ako sila. So, naman sa barangay Kapitan, o dito kagahatan sa barangay Maaw. Nagtagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So, nasipatan sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Atensyon sa mga luyag mag-miyembro sang Philippine National Police. Atensyon sa mga luyag mag-pulis. Pasakaduna sa bayan sang Senado ang hagna ining nagapasugot nga panubuan ang height requirement o kung kataason sang mga luyag nga mga miyembro sang pulis sa Senate Bill 1563 o kung Height Equality Act nga ginaduso ni PNP Chief Senador Ronald Bato de la Rosa. Ang height requirement sa mga luyag mag-apply bilang pulis 5'2" para sa mga lalaki kag flat 5 para naman sa mga babaye. Ang boto magkakson 23-0. 23 nagpabor. Lagin sa nagpamatok. Sino maraming mamatok na? Wala man na question ang height. No? Ang question niya sa performance mismo sa pulis. Kaya mayara gani pulis nga 6-footer. Kubra tulog lang. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara pulis nga nubo, pero grabing performance. No? Imayaw man rin kay hatagan man sa higayon ng iba na. Bisan medyo nubo-nubo, pwede nga mga miyembro sa pulis. 5'2" para sa mga lalaki, kag flat 5 para sa mga babae. Ari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen. Gabonitor si Martin Alilig. Magandang gabi po from Imos, Cavite. Araman si Miles Verano sa commuters bala dapat mag-wear sila properly sang face mask kag ang face shield hindi himuon sun visor. Alma Agravante sa Bater, mayong hapon. Salamat po. Alas 6:02, inyo palatuntunan. Action reports after the edition magabalik buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.